Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa aming website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Banwas ang Hinubaan, bangko gingkawatan sa masobra sa 1 milyon ka pesos nga cash. Sa Kabangkalan City, 3 ka mga empleyado sa bangko ginhold up. DOH nagmeeting na sa mga opisyal sa Negros Occidental bangod sa mahinay nga rollout sa bakuna. Reward money para sa makatudlo sa nagpatay sa kay Marton Cui nagdangat na sa 1.5 million pesos. Kag sa Digicast Weekend, manginaon kag mga pikita sa kabukiran sang Cadiz sa tripping ni Ruming kag istorya sa pagkabaganihan sang fire volunteer sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Ang Philippine Airlines, Cebu Pacific kag Air Asia. Pathag sang gobernador, wala sang petsa kung tubtub inisan o bangod magadepende ang tanan sa alert level sang probinsya. Ang pagdugang sang flight sa Batman sa pagdamo sang pasahero karon kasubong man ang ginapaabot pagid nga pagdamo sa mga nagabiyahe tugas ang holidays. Nagakasayuran suno kay Lacson nga sumugod sa Lunes may 21 ka mga flights padulong Bacolod sa isa ka semana. Kung mahal man sa karon ang plete sa regular flights suno kay Lacson, ginpasalig naman siya sang airline companies nga mapanubo ini. Nagapabili ng S-Pass bilang requirement sa mga nabakunahan, verifiable ID kag sa wala nabakunahan, negative RT-PCR test result ang kinahanglan. Sa number 9, 59 ka mga nakakas nga empleyado sa Bacolod City Water District ay nagalaom nga makabalik pa sa trabaho antes ang bulan sang Pasko. Makaduwara ka beses nga gindinay sang Civil Service Commission ang gin-file nga motion for reconsideration sa Basiwa Prime Water batok sa reinstatement order nga nagabalik sa 59 ka mga anay empleyado sa Basiwa sa trabaho. Nobyembre 4 sa nagabaton sa katapos sa Basiwa Employees Union ang desisyon sang ginpirmahan ni CSC Regional Director Nelson Sarmiento. May 15 diyas pa nga ginhatag sa tagdumalahan sa Basiwa Prime Water para maremedyohan ang nagwa nga desisyon, pero nagalaom ang pamuno sa BIU nga kuntani, ipatuman na lang ang mando agud nga makabalik na sila sa obra antes ang bulan sang Pasko. Kaina isa man ka rally sa tubangan sang compound sang water utility firm ang ginupdan sang grupo sang kagkatapo sang amlig tubig. Kabahin sa nangin panawagan nila ang pagbalik sa serbisyo sa katapos sa BEU, agud mas maging epektibo man ang serbisyo sa Prime Water Basiwa sa mga konsumidor. Among sweldo, kapila gina namon ginahambal nga gadugay kami nga makabalik sa amon obra, gasigi man amon sweldo which is hindi nami. Kaya pumuluyo ang gasweldo. Ano nga rason gid bi ang sa Board of Directors kay di kami nila pagpabalikon. Kay CSC na ginayang nagmando eh. Kung pasakaon nila sa kung diin pa dira, sa labton na nila sa pumuluyo. Ang nagposisyon da, kag ang nagbulos da, hindi na sila kabalo. Ining mga ginpang terminate, amo gini ang nakabalo sang paano ini pangyabawan, paano ini silbaron. Kaya nga, malawig na nga panahon nga amo ng ila obra. Kag ang pag-insindi namon, sila man ang nagapakig-away para nga pamatukan ang privatization kag ini 12% value added tax. Amo na nga nagapartisipar kami kag nagaupod kami sa sini nga panawagan kay nga tanan maigo di. Sa number 8, opposition sa 63 ka mga voter applicants ang gin-withdraw na sang petitioner sa COMELEC Bacolod. May 33 tanan ka mga voter applicants nga nagparehistro sang ginpatuman ng extended voters registration sang Oktubre ang nagapangatubang sang opposition. Pero sa Election Registration Board hearing kahapon, gin-withdraw man sa mga oppositors ang reklamo batok sa ila. Suno kay COMELEC Bacolod Election Officer Attorney Catherine Trinio Canya, nagwa nga kilala man sa mga oppositor ang mga voter applicants nga tanan gikan sa Barangay Bata. Damlag pa may 99 man ka mga voter applicants nga nagparehistro humalin sang
Hulyo tubtub Setyembre ang nakabaton sang opposition. Una nga na-withdraw ang reklamo batok sa 65 ka mga voter applicants sang Oktubre, kag sunod man nga na-withdraw ang opposition sa 30 ka iban pa, samtang 5 sa ila ang na-disapprove. Sa number 7, mga opisyalis ng probinsya nagaulat pa sa mga resulta sa Nobyembre 15 ang katapusan nga adlaw sa pag-file sa withdrawal kag substitution sa mga kandidato. Kung sino bala ang suportahan sa mga nagpapili presidente suno sa kay Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer, hulaton nila kung ano ang matabo sa Nobyembre 15. Suno kay Lacson, ila ka ginapaabot ang mga pagbago kasunod sa pag-withdraw ni Mayor Sara Duterte sa iya kandidatura sa pagkaalkalde kag pagpanumpa sa lakas CMD. Suno kay Ferrer, hulaton nila ang Nobyembre 15. Kung sino ang makahatag sa maayo nga programa sa probinsya, amo ang luyag niya nga suportahan. Suno kay Lacson, sa karon mabudlay ang pagtib-ong sang isa lamang ka kandidato sa mga lokal nga opisyalis, ilabi na nga ang tagsa-tagsa may nagkalinlain nga nanapili. It seems na lain-lain na mga choices, no? So I feel that it's difficult to have one choice for this coming presidential election. And now we're awaiting for November 15th, and obviously there will be changes, no? We will respect the decision sang kada isa. Let's say base kung hindi man kami anay sang iyang kandidato, basta win-win solution ta. Pero before that, to have this decision, meeting kami. Sa number 6, empleyado sa EB Magalona ang nadakpan sa buy-bust operation sa sulod sang Patyo. Arestado 53 anyos nga public cemetery administrator nga si Julius Aldea matapos makuhaan sang droga sa buy-bust operation kaina sang aga sa sulod mismo sang EB Magalona Public Cemetery. Si Aldea nga empleyado sang Banwa ang nakuhaan sang 34,000 pesos nga balor sang suspected shabu. Suno kay Police Captain Eric Doronila, ang acting chief sang EB Magalona PNP, yara na nga daan sa ilang drugs watch list si Aldea. Detained na siya karon sa EB Magalona PNP kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Magpabakuna na para abansi ka. Ini ang inyo gobernador, Bong Lacson, nagahinyo sa tanan nga Negrense na magpabakuna na. Sa number 5, reward money para sa makatudlo sa sospek o kung mga sospek sa pagpatay sa kay Provincial Consultant Martin Cue ang nagdangata sa 1.5 million pesos. Kumalin sa tunga sa milyon ka pesos, nagsaka na karon sa 1.5 million pesos ang reward money nga ihatag sa probinsya para sa makahatag sa impormasyon o kung makatudlo sa mga persona nga responsable sa pagpatay kay Provincial Consultant Martin Cue. Si Cue agin patay sa Abril samtang nagapasaka ini sa iyang salakyan sa gwa lang sang iyang opisina. Sunod kay Lieutenant Abigail Donasgo, ang PIO sa Negros Occidental Provincial PNP Office, tubtub karon, blanco pa ang kapulisan kung sino ang yara sa likod sa pagpatay kay Cue. Wala man sang update ang NBI sunod sa kay Donasco, gani ginpasakaan na sang probinsya ang reward money agud mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Cue. Sa number 4, pamuno ng City Health Office pabor nga himuon mandatory ang pagbakuna kontra COVID-19. Kung ang bakuna ang magahatag sang kaayuhan para sa tanan, pabor si City Health Office in Charge Dr. Edwin Miraflor Jr. sa ginaluso sang gobyerno nga himuon ini nga mandatory agud man mapangapina ng publiko batok sa COVID-19. Ginpahayag ni Miraflor nga kasubong sa nagligad
Ginpatuman man ang mandatory vaccination kontra sa mga nag-agi nga pandemic. Ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang pag-require sa mga public ug private employees nga magpabakuna sa mga lugar may nagakaigo nga supply sa COVID-19 vaccines sumugod Disyembre 1. Gindugang ni Roque nga hindi man mapahalin sa obra sa mga empleyado nga hindi bakunado pero iga-require sa ila ang regular RT-PCR test o kun antigen test. Ang national government, paagi sa Interagency Task Force, ang nagmando naman sa mga local government units nga maghimo sang pagpanghanda para sa natalan nga 3-day National Vaccination Days humali Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Back to history naman na ang Spanish flu, ang mga pandemic nga iban to sa una was only solved because of mandatory vaccination man, including ang pati ang sa smallpox. So siguro high time nga i-revisit ang past naman para maging successful kita sa aton nga pagbato kontra kay COVID. Although we should also consider personal choice ng sa katao kag ang religious and other beliefs man sang aton nga si katao. Sa number 3, manubo nga roll-out sang bakuna sa probinsya ang gintalakay sang Regional Director sang DOH Region 6 sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Nagbisita si Dr. Adriano Subaan sa Kapitulyo kay Inasang Aga kag suno kay Governor Lacson. Gitalakay nila kung paano pa mapadasig ang rollout sa bakuna sa Negros Occidental, ilabi na karon nga madamo naman sang available vaccines. Sa Western Visayas, ang Negros Occidental ang may pinakamanubo nga nalambot nga mabakunahan sa target sini. Suno kay Lacson, halos 26% pa lamang ang nabakunahan, 1.8 million ang target sa probinsya. Kag ang probinsya naman ang may pinakamadako nga target sa Western Visayas. Bilang tikang, magasapol ang gobyerno sa mga alkalde upod ang tagsa ka mga city kag municipal health officer agud tumapatod ang performance ng ilang nga LGU. Ang tagsa ka barangay dapat man nga maghaylo sa pumuluyo sini. Kag ang probinsya may gintugang vaccine teams para magbulig sa tagsa ka mga LGU bahin sa manpower kung kinahanglan nila ini. Concerned sila sa aton vaccine rollout. We're only about to hit 26%, no? So they find it very slow, and we admittedly also there's really a need to ramp it up, no? In fact, I will be having a meeting with Zoom meeting with the mayors together with their health officers kung paano nato mapadasig ang aton vaccine rollout, considering ang availability of the vaccines is there, no? So that is not anymore a reason. At the end of the day, ang message was really for the province to come up with measures, no, on how to improve it. I see also, though, I think there's not enough communication between the local chief executive and their health officers, no, as to the real performance of their LGU. Sa number 2, tatlo ka empleyado sang bangko ang gin-hold up. Malapit 30,000 pesos nga cash ang nakuha tanan sa tatlo ka mga empleyado sang microfinance bank matapos nga gin-hold up sang Miyerkules sa dalan sa barangay Hilamunan sa Kabankalan. Sa investigasyon sa Kabankalan PNP, ang tatlo ka biktima ang nagasakay sa ila ginarkilahan nga tricycle sang gulpi lang may maghaboy sa mga dahon sang tubo sa dalan. Pag hinay-hinay sang tricycle, didto na nagwa sa katubuhan ang apat ka mga armado kag ila ginhold up ang tatlo ka biktima kag ginkuha ang ila cash kag iban pa nga kagamitan. Ginahibalo pa karon sang PNP ang identity sa mga suspetsado. Posible ang mga suspect suno sa pulis amo man ang nagsulod sa isa ka restaurant sa Kabankalan sang nagligad nga bulan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. ₱1.3 million ang nakuha kung gingkawat nga cash gikan sa isa ka bangko sa Banwa sang Ginubaan. Mga empleyado sa kamong bangko ginpangkuhaan na sang fingerprint samples.
Ginkumpirma ni hinubaan PNP Chief Major Clifford Batadhay nga kapin sa 1.3 bilyones pesos ang nakuha kahapon sang kaagahon matapos ginsulod ang isa ka bangko sa kilid sang highway sa Barangay 1 sa hinubaan. Suno kay Batadhay, wala sang forcible entry sa bangko bangod sa nakabukas ang sliding nga kristal nga bintana sang bangko kag didto ginkuot sang kawatan para ma-off ang alarm kag ang CCTV sang bangko. Naibaluan man suno sa pulis ang suspect ang mga combination numbers ng vault gani dako ang posibilidad nga inside job ang natabo kag ang suspect ang isa man lang kaempleyado sang bangko. Nakuha na kahapon sang PNP ang fingerprint sample sang 4 sa 6 ka mga empleyado kag posible mahibaluan ang resulta sa sunod nga semana kung may magmatch sa mga fingerprint samples nga nakuha sa crime scene. Palayon pa sa karon ang investigasyon sang kapulisan. Weekend na naman buwas kag may 12 oras ka brownout. Nakahanda na bala ka mo? Kuluyag yung mag-road trip sa Cadiz City, may kalanaan kag kapihan nga yara sa ibabaw sa bukid pero sementado ang dalan padulong sa ibabaw. Kabukiran man ang nagapalibot diri kag overlooking ini sa mga banwa ang syudad sa Northern Negros. Paborito man ini nga kalagtuan sa mga bikers nga hilig ang uphill kag downhill nga rota. Buwas, diskubrihon ta kung diin ini sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Sa Sunday naman, aton balikan ang natabo nga pagkasunog sa isa ka pension house sa Bacolod kung sa diin 6 tanan ka mga persona ang nagkalamatay. Ginistorya sang survivor kag sang fire volunteer ang natabo. Pinsaraan sang isa sa mga survivors, amo na yadto ang iyang nga katapusan nga adlaw. Ini naman ang aton balikan sa Domingo sa Paganihan. Barb, kada mo pag isang diniskubrihon nga lugar sa Cadiz City. Amo tayo yung hambal kuming sa imo, nga do tanan nga kabukiran kag kasubaan do na. Layo ang alimanto kay Barb. Ari siya pag sulbugin sa welcome to Cadiz mo na. May market na across ang market. Direktahan na to sa Babaw Luzon. Di ka na makalabot sa Cadiz pa nga proper. Kadamo nagid kang akon kalatuan. Dapat nakadiskubrihon sa Negros, kadamo dapat. Kaagap ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse gag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subado. Happy weekend.